Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:54 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Maayong hapon na naman. Palatuntunan Aksyon Reports After Edition Lunes Tubtob Sabado. Pasulusobray sa oras nga pagbalbal naton sa mga balita, impormasyon, isyo kag mga balita nga dapat ninyo may baluan. Kamusta naman ang ato sa mga ka-aksyon diyan magkamong bahin sang kalibutan. Sa kutob labutan sang signal sang sering waragwagan, ang Diwa Easy Action Radio Bacolod #1 AM radio station sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Salawat aton mga kaupod ang mga action unit reporters sa patrol sa News Center. Ato sa mga action unit correspondents nga nagadala sa mga balita, mga on the spot reports. Kamustang tiyempo sa inyo sa nga lugar sa Bongdera, Baudere sa Bacolod. Damo sa mga nagpasalamat nga nag-amat-amat balik sa hindi mas sila nga normal. Kaya kung kaisa may pag-uom sa gihapon nga na-eksperyensyahan, kag mayara sa gihapon sang dabo-dabo kag talithi. O kung kaisa may yara pa sang paaban, nga bulabas kugon nga hangin. Ini sa gihapon laban-laban nga dalasang ginatawag nga Northeast Monsoon ining amihan. Apang kadamo sa nga siling panahon nini sa nga tigululan bagod man sa ginatawag nga La Nina.
O maning halong gid. Sa tuon nga magwa kamo sinusilita sa tagsa ka mga puluyan. Hindi lamang maghalong sa COVID-19, kundi halong man sa dalagan sang tiyempo kon lakat sang panahon. Yari kita sa Pizza Uno. Amaring una sa ikaduha. Unang adlaw sa ikaduha nga bulan sa nga tuig 2021. Amaring bulan mga kaaksyon nga may pinakadubo. Nga pizza kon adlaw. Di ba, kita nyo ng kalendaryo nyo, 28 lang kadlaw ang bulan sang Pebrero. Bao mo naman yung masubo-subo. Sa mga nagasaulog sang ilas na kaadlawan nga Pebrero 29. Anong bonsilingon? Way naman kamo sang birthday. Kaya hasta lang sa Pebrero 28 ang subong nga bulan sang 2021. Lantawan nyo na bala sa mga way pa nakakita sa kalendaryo nyo subong. Amaning 2021 nga ang bulan sang Pebrero hasta lamang sa pizza 28. Tekon mayara ka sang birthday nga February 29. Sunod-sunod naman nga tuig na. Kaya pagkatapos makaakson, Marso 1 na ho. Pagkatapos ang Pebrero 28. Sige lang, importante nga layo kita sa anuman nga masakit o konbalatian. Bisan nga way urod ang bulsa kag wallet, importante. Kompletong pamilya. Wala sang ginabatsyag nga masakit, lain matsyag. Paskog ang lawas. Sige hapon, yuhom lang. Kulokad lawi lang ang mga problema. Anong mga balita nga dapat nato sila pagtutukan sa ato sila nga pagpangalagad? Inyo ka-aksyon na Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dari kita una sa bahin sa nga balita lokal, amo ng pinakatanalupang doon nga balita maka-aksyon, bag-o naman nga palaligban, bag-o katol sa pinsar, kag ulo sang mga bakulod nun. Ilabi na sa pila ka mga opisyal naton. Kaya nagkahambal kita nga pila. Kaya man mayara dara opisyal maka-aksyon nga daw wala ginyabatia kung nabalita sa COVID-19 ang hambalan. Sa bagay, ti uway maguro sang gagin assign sila nga task kung kampanya kontra COVID-19 din sa Bacolod. Pero tani pulo paminsar man, no? Kung paano makabulig pala, bisan makasuggest na lang sa mga ginahimo nga tikang sa ato sa lokal nga gobyerno para nga malabot na rin handom niho nga mangin hilway na sa COVID-19 ang Bacolod City. O galing imbes nga ara kita sa malapit na lang kung tani malapot na ito rin ang handom. May panibagon na naman nga panaligban. Ano ini? Bao daw parehos lang nga nabulabog ang syudad sa nga Bacolod sang medyo kololbaan nga mga hitabo sa gihapon COVID-19 nga ginakahangawan matapos magpositibo ang 41 gid. Sos Maria Kagusip, kadamo ni 41 gid ka mga call center agents nga naga-duty sa unhan sa highway sang Araneta, Tangob, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Isama lang na damo. Damo na nakalinya dasla. Pero dara na sa area sang Porok roadside na nahamtang. Sang una bala ang Lopuista na bala. Dibla, yung ginimo na nga Transcom. Ano pagid ang natalopang dandi, may pwede bago nga pagsupat sa health protocols na tukiban. Isa ini ka pamatuod mag-aksyon nga banabo gali sige hapon sa mga tao ang nagabulo-bali wala sang ginabando sa katos sa gobyerno. Sa 41 ka mga nagpositibong mga ka-aksyon, 33 diri ang taga-syudad sa Bacolod, 8 ang nagapauli si iban nga Banwa kag syudad. Pero sama-sami kon ang trabaho mo call center agent makaksyon, kag kon nagapuli ka sa iban nga Banwa kag syudad, ang karabanan sa ila sila naga-board diri sa Bacolod. Kag ang kalabanan naga-board malapit lamang sa ila sila ginatrabahuan. Nagluwas lamang kumayara ka sang kawalingon nga service nga private Tara sa nagapuli ka sa area sang bago dito si area sang Talisay.
Di malapit-lapit pala na iya sa syudad sa nga Bacolod. Pila lang ka minutos na hindi na maurasan. Abot ka na sa ibo sa nga puluyan. Plus ang talalupang doon dali magka-aksyon tangod sa pagpangusisa na tukiban nga hindi lamang ini nga call center company nga sa residenta natin maning Transcom Bacolod, kundi may iban pagid nga wala nagatuman sang lokal nga kasuguan sa Bacolod. Ining ginatawag nga backtrack ordinance. May ordinance ang surat sa Bacolod. Ining paggamit sang ginatawag nga backtrack mga kaaksyon. Pati gani ang gobernador sang Negros Occidental nagpalayag man sang kakulba bangod base imbes nga magnubo kag hagan-haga na kontaring kaso sang COVID-19 base kon bamotsyog na mamlakag sumaka. Damo naman ni magpudag-pugdag daw sa pag-antos kon matabo. Kamay pang hindi lang. Pati ang protocol sa nga Bacolod kag Negros Occidental nga damo sang nagasiling nga daw wala nagasalalanto na monuhan man. Pero si Governor Bong Lacson nakapasiguro na ang protocol sa Negros Occidental wala ya magligwat, wala maghuyang, istrikto gihapon nga ginapatuman. Pero ang sa Bacolod, damo sa nagasiling nga daw anuman humalog kag nag-alabokagon anong plastadas na. Ang resultang Transcom nga talatapan mga kaaksyon, temporaryo nga ginpasira hasta matinluan ang taran kag mapiho nga wala na sang linat nanay. Kaya sa mga driver nga masabi nga kuha pa zero dara sa may Transcom, kasi tingala ka mo nga magpundo ka mo da sa kilid sandalan sang Transcom mo ay sa may sakay sinyo kay sirado temporaryo ha. Hindi mo na papasirad ang temporaryo nga ho. Ari ho, 41 gid ang nagpositibo mga kaaksyon. May isa pagid dari katalupang doon. Ano pagid ang isa? Namunuhan man dari among pag-duty sa isa ka empleyado nga di misin o man siguro nga sa isang tinuga basta nag-obra nga basta gani malain ang pamatsyag o kung bisan isa lamang sa mga sintomas ng COVID-19 dili gid mag-duty. Haway anais balay hasta nga mag-ayo man flu season subong di bla panahon sang tigulalan tiyempo sang tigululan pigaw imo sa ring resistensya pigaw ang imo sa ring immune system dali ka mag kataro di bla damo kamo sa nasugata man nga naga ubo-ubo naga pulupis ngoon kay flu season gani. Matupan sang ulan ang yubon-yubonan ga pisngo dayon. Di basta mag-amo na mag-action ti isa na sang sintomas ang COVID-19 hindi gid na mag-duty ha? Pamalaan na lang supervisor nyo para nga piho-piho nga man mga ka-aksyon man ang ginhalindan kung nga agolpyan ang pagdamo sa mga call center agents sa Transcom nga natapikan sang COVID-19 bangod. May isa ka empleyado nga bisan lain pamatsyag nag-duty siya tana. Igo murahon lawas sa gali may nagakapanglapkap na nga kagaw nga korona. Damo siya sang nakatupad kag nakasungilanon. Te ang face mask facial siguro ara man. Way sang garantiya nga di ka matapikan sang COVID-19 go bisan may face mask ang ginestorya mo. Damo sa nakatupad, damo sang nakasugilanon. Pag swab test mga kaaksyon na resulta positibo. Te contact tracing ginatawag din sigida ang mga tawo nga nakasugilanon kag nakatupad sang sining nagpositibo na empleyado nga bisan lain batsag nag-duty gin isa-isa gidto mga kaaksyon kilala. Gin swab man sila kag ang gwa diri mga kaaksyon 41 pagid ang nagkalatapikan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano ba lang tikang nga himuon diri sang syudad pagi sa Emergency Operations Center? Kasulod sang saring hitabo, may dugang bala nga pag-istrikto diri sa gina-implementar nga kasuguan. Kung ano ang himuon sa mga nagasupak
kag wala nagasapak sa ginamando sa gobyerno. Kasi hindi lang call center nga kumbuyahan o kon company o kon sa ara sa BPO industry, business processing outsourcing industry, ang way nagatuman sa ginatawag nga backtrack ordinance, kundi damo pagakumbuyahan. Pribado man akong pampubliko, kasi kung sobra pagid ang mga violators bla. Sa mga malls kag establishmento komersyal, man sa mga hapon nakakadto kag Son Henry, gintry ko gid. First time ko nakasulod sa mall since nga gin-implement ang backtrack system, no? First time ko. Siyempre may backtrack ko. Sulod ka backtrack, face mask, facial. Kung may backtrack ka, dasig lang gid ya. Kay i-detect lang segundos eh. Pagkatapos makasulod ka. O may agya kagapon nga hand wash ka, sanitizer ka, may temperatura pa. So mamara na agyan ninyo. Tapos kung tumang kita sa backtrack mga ka-action. Kung why ka sang ID na sa backtrack mga ka-action, masulat ka pa kag mapirma kadako sang time nga ma-consume mo. Hindi lang sa entrance, kundi sa pila ka mga department areas. Sang siring dako nga malls, mayara pagid, hindi lang sa entrance, maiban nga sudlan ka, nga same gyapon agyan mo. Amo na kay strikto sa gina-implementar subong sa dalagko nga malls diri sa syudad sa Bacolod. Kay na si Governor Bong Lacson Sirengya dapat mahatagan isang pagtamod sa gilayon sa syudad sa Bacolod kay basi kon hindi lamang 41 basi kon sunod nga adlaw kon halog-halog kag way ginasapak ang health protocol labi ng backtrack ordinance. Sang siring pila ka mga kamuyhan di lamang sa bahin sang BPO industry. Basi kon bumalik naman kita sa dati bla. Damo na sa nagamuno nga kapoy na gid. Sino bang hindi kapuyan ni man? Kapoy ng tanan sa antos maka-action sa mga restrictions kag limitations. Pero ini tanan nakasandig yapon sa mga tao. Sa aton man mismo. Alas 5, Nuave Action, Radio Philippines, Standard Time. Ano pagkidibas sa nga balita? May good news Mga manugbaligya sa kilid dala ng kon mga lugar nga napiktuhan sang road clearing operations. Ginatagan sila sang kwarta halin sa gobyerno, pondo sang gobyerno. Hindi man kwarta sa gobyerno, kundi kwarta ni mismo sa mga tao. Ginabalik man lang ni sa mga tao. Kwarta ni sa mga tao, basta magsiling ka pondo sa gobyerno, halin man na sa mga tao, di ginabalik lang ni sa mga tao. Nga dapat amo giba ng himuon sa mga opisyal nato sa gobyerno ihatag sa mga tao kag hindi pagpatupon sa bulsa sa mga politiko. Una sa balita, una sa aksyon. Ginatawag nga boleg pinansyal, tumataginting na 5,000 pesos, 5,000 pesos. Man mayara sa 2.4 milyones pesos ginpain nga pondo ang syudad para hatagan sa nga tig 5,000 pesos ang 408 ka mga vendors ng iban way nagani nakanegosyo mo bago tiway na sa pwestuhan. Ang iba nagakawat-kawat na lang kag nakulbaan man nga magbalik sa ilang sarigin halinan. Tangod basi unabes makasuhan masita pa. Ang una nga nakabaton maka-aksyon 78 ka mga vendors. Ang iban hatagan man ano man nga adlaw subong semana. Ti ang balita sa bahin sa Bacolod City Hall. Subong nga hapon may ara sang dugang nga tagtaganay. Batch by batch ining hatagay maka-aksyon hindi man pwede nga tingbanay. Tangod sa gihapon sang social distancing rules. Si Mayor Evelio Linardia kag Vice Mayor Elcid Familiaran among nagpanguna sa sining tagtaganay. Mao ba si pila ka adlaw may mga buno na naman bla?
kag maghuluhampang kag lugay-lugay naman sa isyu, kabay nga wala lang, mansamta nagahilapit ang filing sang COC sa bulan na ni sa Oktubre ho. Tamo na sa mga sadto nga lans politika daw matamat kapabatsyag na. Ayaw man ang katemprano pa. Parang balans ang tao bla. Parang ang tao magkapili temprano pa. Lugay na kabada ka panago slungga nyo. Pabatsyag na kamo. Ang Bacolod City mag-aksyon, di ba si pila kaadlaw may magbuno na naman bla. Hindi niya bagos Bacolod City, bubantayan na ispatag sa politika. Damo dia mga politiko nga mga matanda kang mga maalam kuno. Mamanang siling nila. Mabudlay kay ang ako sa nimigo sa Jackson Marlon mas mayo na lang gani nga magbutang kita sa sang politiko sa posisyon sa gobyerno nga di tanto kaalam mo. Kay maan kung tanto kaalam na sobrahan kaalam ang alam niya ginagamit yung mga sa katuntuhan. Di ba? Lantawan nyo ba lang ginapang akusahan sa korupsyon ho? Mga maalam, ina. Oh. Ano gani di Toto Mane? Ano gani Senador Mane? Tumigil lang kayo sa pagsiservisyo. Wala kayong kwenta para sa taong bayan. Si Senador Manny Pacquiao, hindi nag-ako niya, hindi na siya alam ba? Tumigil na kayo sa serbisyo. Mga wala kayong kwenta para sa bayan. Oh. Why gito sa manaka-ik ag naka-react sa mo nga statement ni Manny Pacquiao nga aman? Why sila sang i-issue kay Manny Pacquiao mo? Anong i-issue mo kay Manny Pacquiao? Sa una guro Sa una gako sa Manny Pacquiao, gabulang siya, gapang babae siya. Sang ulihi, nag-Bible study siya. Di sabang nag-Diyos noon na siya. Kuning bugay ga baha para sa iya. Bilyonaryo na sbong Manny Pacquiao. Talin naton basi kung 2022 kung hindi magdayon si Inday Sara Duterte basi siya niyang tugpo ni Presidente Rodrigo Duterte bilang kandidato sang PDP laban bilang presidente nga aman siya ni subong presidente sang PDP laban. May nagasiling kunong ang kandidato sang Duterte administration suportahan sang China. Ang kandidato naman sa oposisyon, ng liberal, suportahan naman kuno sa Estados Unidos. Di ko magpati. Di dapat mag-intra di ang ibang nga nasyon sa papolitika sa pungsod sa Pilipinas. Kay maginamo gina. Mayin na lang di ang mga Filipino. Mayin na lang mag-inanaway di patang sa politika. Grabe ito. Sa pungsod Russia makaksyon, gamo-gamo man to. May demonstration to aga ginapatigayon. Amo-amo man sa naligan sa Estados Unidos, no? Grabe ito yung mga tao to. Gapinat yan na ito yung makaksyon. Kaya sabang bumalos pungsod Russia ho. Hindi lahog-lahog ang mga sahit sang nasyon is kalibutan. Mga poderoso, ini nga mga pungsod sa kalibutan. Kaya mo nang ginasiling tama sa mi, maghala pa na ka intrang Pilipinas kang Pilipinas, langaw lang na iyang China kag Russia kag Estados Unidos, Carabao. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, tagtaganay, daw nagligis na kita haw. Dili kita sa tagtaganay nga balita magka-aksyon. Ang city government sa Bacolod una na nga nakahatag sang 1.7 milyon nga balor sang livelihood assistance sa 340. Kaiban pa nga mga vendors, medyo damo-damo din nila, 7,000 ni. Ang ginbato niya, tipareho man, tag 5,000 pesos man. Mas mayo na lang nga may ginahatag sang sawala. Pero sa mga ginhatagan dara ang mga vendors, please, gastuhan nyo sa insaktong kwarta. Ibakal sang bugas, ibakal sang sudan, kag hindi paggastuhon sa wala sang kapuslanan. Una gid sa listahan nga way sang kapuslanan, ang sugal. Ano nga sugal? Tong it's madyong pusoy. Dala ang pagpahubog na ikag kun kaysa dala pa ang pagpariband. Di bla nagligat to. Atong ayuda bla to nga 6,000 pesos to. Nga sapla to. Kaya tuto yung kapagkabata niya sang sap action hen. Babaye. Nagdiritso siya sa parlor. Nagpariband sa
Nagsikat pa to sa nga aman. Ginbalita siya. Kaya pagkatapos bato niya sang sap nga 6,000 pesos. Nagpariban sa doon sa parlor. Kastuha sa Mayo kay lagi natag sa gobyerno para sa inyo. Kastuhan nyo sang insakto. Sa Fags Taxi, sa driver sang Fags Taxi, ga-monitor gid sa Action Radyo Bacolod Subong nga hapon. Dara lang monitor, sir, sa Action Radyo Bacolod. Di na magpaliso-liso kaya mo malan niyang tutuod nga number 1 ang DYEZ Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa Balita Nasional, ang testa katuwa ng ato sa nga patrol sa observation report sa Balita Nasional, probinsya sang Cebu ginapatutukan tungod sa mataas ng infection rate sa COVID-19. Nanhalaho, ang Cebu mga kaaksyon, nagligad pagsunod pa lang sang una o kung ikaduwa nga simana sa bulan sa Enero, ang Cebuya nagbatsyag sa galayon niya sang epekto sang atong mga holiday seasons para mga party-party ito. Amo tong gadapatihan, ti subong ho, grabe ho ka sige-siging saka sang kasos sang COVID-19. Samtang 1.2 billion pesos ginhulam sa Pilipinas sa ADB. Ako di bakal sang bakuna. Malacanang ginpakabalawt ang aligasyon nga propaganda ni Vice President Robredo. Hotel receptionist nga Pinay nga nadula sa Abu Dhabi, Subo, bago nasapwan nga patay. Una sa balita, una sa aksyon. 518 Action Radio Philippine Standard Time sa nga bahin mga kaaksyon ato na balon. Ano ang sitwasyon sa pinaka mga lugar na nalabayan sa ato sa nga patrol? Dari sa downtown area ay nakapyar ka mo nga ang ining ginabutang balang ining ano sa tiles man na sa siguro skills ang dalan, no? Sige-sige gyapon, no? Pero ang mga natapos-tapos na dari sa area sang dalan sang Gatoslaw Blabo or dari man sa dalan sang Lacson, kakas ang no kakakas, no? Tikla ilang tawon nga kung sa mga unto pa nagkalaungab law. Pigaw kapit sang semento. Dari ginalisa nila sang mabakod-bakod man para nga at least di mamuluhan sang tao. 519 na rin ang patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, observation report bayong hapon please kabin. Bisan Action Marjorie sa Mangka Avenue sa likod balas ng SM City, Bacolod at kagdari man mismo sa Lulutsan, Padulong kay Barangay 14 o kung mas kilala nga lugar sa tawag nga Dawi sa Action Mar may ginbutang na nga traffic enforcer ang Bacolod Traffic Authority Office kay kalabanan sa madalag ko o masalakyan ilabi na ang Padulong sur nga bahing sang syudad kag malusot abi diri mismo sa mga highway sang Dalan Araneta o kung pakadtumaksyon na sa sur nga bahing sang probinsya. Ginabutaan nila sa traffic enforcer lamang mapabili na sistema kung traffic o atong pagkabalan diri makaaksyon sa area sang Palangka Avenue. At sa kabalo kabuno ang dala na diri sa likod sa SM City ang nagitawag naton nga Palangka Avenue mga kaaksyon. Kaya nga aman diri naglusot ibang nga salakyan kay tigin buksan na liwat sa publiko kung mga motorista ang dalan sang sitwasyon diri from Barangay 13, alikod sa Barangay 13, Barangay 14 nga area mga kaaksyon. Pakadto diri sa area sang San Juan ang dalan sang sitwasyon ang liwat naging gibutsan sa publiko matapos ang pinakabulan nga idalom sa pag-construct ang construction abi Action man nagkasaliin ginkot-kot giniskan abi kay gimutan pupos nagkapaidala sa current period and eventually of course siguro tapos ang current period ginbuksan na ililuwat sa mga motorista kag sining hapon nagasuper na diri sa moderate to heavy nga sitwasyon ang aton paghambalan mga kaaksyon. Pero siling na ang palibot sa syudad sang Bacolod karon nga daw balik na ang trabaho sa mga publiko ka pribado kaya may establishmento rason kung mga kaaksyon aton na ma-experiencean ang mabubugat ng sitwasyon kung traffic ang aton paghambalan moderate to heavy ang traffic situation mga kaaksyon. Pari mismo sa area sang Dalan Lacson, Dalan Lopez Haina, kag Circumferential Road. Ang pato naglibot kita sa Bangga Curi, Katuman Silingan, palangwas dari balik sa area Makakson, sa Barangay Estefania, pabalik dari sa area Burgos Circumferential Road, going dari sa may Burgos Lopez Haina. Sa nga po, ang Burgos Circumferential Road, padulong dari Makakson, sa area naman sa Burgos Lopez Haina, makabig sa nga hapon, moderate heavy to heavy ang traffic situation. Mawulubugat ng sitwasyon sa traffic ang eksperyensya sa mga motorista, ilabi na sa
naglabay diri mga kaaksyon gikan Burgos padulong dito na silangan sa syudad sa Bacolod. Ang pilas ng salakyan sa gihapon nagpabilin labot daw sa tubang sa isa ka Chinese temple mga kaaksyon sa area sa Barangay Villamonte tugtog diri sa intersection point mismo mga kaaksyon. Kung ang salakyan naman niya gikan diri sa east portion sa syudad sa Bacolod hindi tantaw sa nakalawa ang pilas ng salakyan pero ekspektaran sa gihapon ang mabulbog at kag mahinay nga trapiko mga kaaksyon. Ang traffic situation naman gikan south going to north direction kag sa gihapon naglabay sa Burgos Circumferential Road sa hapon moderate to heavy to heavy man. Pasalamat kita may pila ka portion dira nga tapos sa gidman ang construction o kunang drainage sa abi nga ilagi na kayo natapos sa gidman mga kaaksyon. At least naganagan ang traffic situation dira mismo sa area ng Burgos Circumferential Road. Isa o galing mga kaaksyon kapunom doon sa mga motorista baguhanon ka man o karanda mo na maglalabay diri mismo sa pila ka mga mayor nga dalanon sa waliwat sang syudad. May pila ka mga traffic lights nga nagamalfunction but silingon hindi gito tali nga nagagana may ara traffic lights nga halin sa green light pag transfer na abay sa stop o kung red light mga kaaksyon gibulpidula ang suga mismo kag bot silingon do wala na gid signal sa mga area. Isa diri naton nga kita mga kaaksyon may guba o grabe may nagamalfunction ang traffic lights diri mismo sa area sang Lizares Araneta. Kaya mo ng case kung alin ka dahil sa area sang Lacson, padulong ka mag-action west portion, pagbabay mo dala sa area sang Lizares Araneta, kita mo ng traffic lights, pag red na gani, o kung stop na, gadula din ang siga sang suga mag-action. Gani dapat hinahinay, kagid, ila sa bila ko, kita mo nga nag-yellow light na siya. Dari man mismo sa area mag-action sang Hernais Lacson, madamo na ka-observar, nga may ara dra ako naguba abi ang isa ka portion sa traffic lights labi na sa mga salakyan ngang traffic code o kunang ilaman do abi diri mismo sa area sang south going to north mga kaaksyon nga direksyon ang ilagi na usoy siguro mo ni mga lugar may ara pila ka mga traffic lights nga malfunction gani sa mga motorista na nagbabay siguro pila ka maayo nga himuon hindi gid magpadasidasi sa pagpadalagan lantawon kag usaon gid uli sa grabe ang traffic lights kaya masiguro pila mag-stop sa mga lugar nga wala kakabalo o kung unconscious ikaw mga kaaksyon. Amo na so far ang pinakarong sitwasyon kung traffic out ang pagkabalan sa palibot sang syudad sang Bacolod sining hapon mga kaaksyon. Aton padyampo sa gihapon nagapabilin man na ang panahon sa palibot sang syudad. Daw wala gid mapatimaan sang pag-ulan, kay nabi may mga portion magulugal umon pero pwede hindi magtugas ng pag-ulan mga kaaksyon. So far mo ng pinakasitwasyon kay di man nga dalagan sang trapiko sa gihapon Bugos sila dulong sa inyo. So, pa. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Okay, salawan tayo sigida ang pag-acknowledge ta sa mga nagabaritor sa ato sa nga live stream. Si Alexa Fuentes watching, Melvin Peñafiel done sharing. Salamat Melvin. Okay, wala gini absent ka mga ka-action natin. Amo rin silang rason kung ang nag-number 1 liwat ang Action Radio Bacolod. Mercy Palacios Relatos, good PM Sir Marlon. Si Aquarius Maldita ako, good noon Action Marlon. Christine Minyez Villalobos, mayong hapon Action Marlon. Mary Grace Mongkal Cabalfin, good PM. Si Humalomina, good afternoon. Elizabeth Malacagabala, great sister Cecilia Malacacadiz on her 69th birthday today. Keep safe everyone, God bless and more power to ARB. Ima Alcuela Kelstrom watching live from Sweden. Zoraida Lucero, good afternoon. Always take care. You are my number 1 news update. God bless you all. Thank you. Romy Agsam, good afternoon po here in Japan. Taga-Japan si Romy Agsam. Pero hambalya, oh no. Taga-Tangob ako po. Partito sa kuan. Ang Transcom Ma'am Romy is ara sa area sang Tangob. Sakop na siya sang
Purok Roadside, Barangay Tangob. No? Motong again pa si temporaryo kaya may 41 ka mga call center agents ang nagpositive sa COVID-19. No? Man taga-dara man tayo. No? Tagob noon magkitay. Jocelyn Libon Espojo, good afternoon, Akso Marlon. Thank you. Edi Laos, good afternoon, Akso Marl. Gamonitor kami din ni Nana Isabel. Jen Marie, mayong hapon, Akso Radio, mati lang kami din sa Canlaon City. Si Pilton Lipora, Akso Marlon, good afternoon. What's lang ako, DFB Live sa Pasay City, Manila. Bea Jonathan, good PM, Akso Marlon. Krisha Blas, good PM. Mar Evelyn Nipomuceno, watching from a quarantine facility sa La Castellana. No, mayong gabi lang da, o mayong hapon lang da. Kay Mayor Maymay Nicor Mangilimutan, bago ko na dugay na kami na wake up danay nga duha ba? Sa Osako man sabi, sa Banwa sa La Castellana. Gardinia Gunura, good PM Magsumarlo, mati lang ko ni happy birthday lang da sa kay Maricel sa LCC Gardenville. Nagmonitor kada adlaw halin sa aga hasta gabi. God bless. Kenneth Valencia, good afternoon, Akson Marlon. Idol, monitor lang ko. Si Trixie Ibosio, monitor ko ni Stangoba. No? Hambal ni Trixie. Alex Monteza, mayong hapon. Hambal ni Trixie, lockdown na to subong. Hambal kamiga ko. Nagpuli siya hingagaw subong. Dito sa area sang, kung na, for disinfection. Part na sang precautionary measures. Alex R. Monteza, monitor lang siya mo program. Bago lang abot, halin sa San Carlos. Tamya walang abyanta, gamonitor Guillermo Clarito, kag Tatay Fred Madrid sang Mabini Coral, Barangay Thodi, party on, Alex Amontesa. Okay. Si Dale, maayong hapon, welcome aboard, get well. Okay na, no problem na kay Action Dale. No? Ma-report na sa ganito dugay. Joval Trinidad, okay. Gardinia Gunura, Marlon ganatamyaw ko sa tupad namon balay si Sir Wilfredo Porquido sa LCC Friendsville. Friendsville, sumag monitor sa Action Radio Bacolod. Silulet Atus Digayo, God bless. Enelin Lacson, hi Action Marlon, good afternoon. Kag sa mga Balkin family, thank you so much. Sa ato sa nga watch party, aber, si Aquarius Malita ako, si Christian Roa, mayong hapon Action na Marlon, araman si Toto Ariel Rolipa. Galagaw-lagaw ni si Toto Ariel Rolipa. Dira sa may Jovex Market sa Barangay Tangob. Amigo ta Benji Bantong, no? Healthy always. Kay halos kada adlaw yaga bike niya, no? Si amigo ta Benji Bantong. 5:29. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga, linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Detalye sa nga balita sa Bacolod City Hall, may pila ka mga displaced vendors nagbaton sang 5,000 pesos nga cash assistance, no? Bulig pinansalin ni gikan sa Bacolod subong gahapon. Aksyon Radio City Hall Report. Detalye sang balita sa report ni Action Dale. Sa Action Dale, mayong hapon please kabin. Action Mar nagtupa na sa kamot sa pila ka mga displays sa market vendors diri sa may syudad sa Bacolod ang 5,000 pesos nga cash assistance sa pagini sa DSSD LGU sa Bacolod City. Action Mar ini nga mga displays market vendors amon silang naapektuhan sa road clearing operations sang nagsugod-sugod gid no ang ini nga kampanya sang Department of Interior and Local Government. Sa pagkikangot naton kay Executive Assistant Ernesto Pineda, yara Action Mar sa 1,107 ang kabugusan nga mangin benepisyaryo sang sining nga programa mga displaced vendors sa downtown area, Libertad, Burgos kag Central Market. Action Mar. Kuno sa iya, nagligad ng December, mayroon na sang 300 plus ka mga market vendors ay nakabato na una sang 5,000 nga one-time cash assistance. Pagsubong hapon, mayroon sang dugang no nga 100 ang nakabato na Action Mar sang another 5,000. Kay sunod sa iya, subong semana 480 plus ang makabaton sang 5,000 o galing bangod kinahanglan i-implement ang minimum health standard labi na ang social distancing. So again by batch nila ang paghatag sang ayuda subong nga semana. So out of 480 subong nga semana nakabato na ang 100 kag last week meraman sang nakabato na Action Mar sang sinimana nga 5,000 pesos nga ayuda. Natala na sa Miyerkules nga adlaw may dugang naman nga beneficiaries sa sining programa sa gihapon ang payout no dito sa may lobby sa Bacolod Government Center. So no kay Sir Pineda, mayra pa sang 300 plus ka mga market vendors ang nagaproseso pa sang requirements kag kulang pa ang sining mga dokumento antes man nga ma-include sila
sa final list sang mga beneficiaryo action mar. Ari tingog na Executive Assistant Ernesto Pineda. Oo, nangatag kami sang kuan, sang ang financial assistant sa mga vendors. Ano, displays pa lang ang mga vendors, awa. Pilang ginatag sila, sir? 5,000. 5,000. Pila ka bilog, sir, o naka-benefit, sir? Subong about 408. 408? Okay. Amo pa niyang last year, sir? Oo, nga wala lang sila ka-process. Okay. So, one-time payment or assistance, sir, no? Oo. Sa dining ng mga vendor, sir? Ang kagina to sa downtown area to. Ang sang Friday sa Libertad. Okay. Sa Wednesday, Burgos naman. Sa market dungan. Okay. Kaya wala mo may distancing kita, so matamat lang. Okay. Sang Friday, kaya nag-start na ka mo distribute? Oo, sang 408 na. Dayon subong 168 pero 100 lang itagaan. Bukas naman ang iban, okay. Kung baga ba batch, sir? Bali, ang isa ni kabat, 408 ni tanan. Kaya 408 tanan. Una nga bat, sang December, may natag na kita nga 340. Okay. Oo. I see. Dayon, subong 408. Pero sa 408 ang Friday, 78 ang sa Libertad. 168 ang sa downtown. Dayon, mga 40 naman sa Central Market. Dayon, Burgos ang iban. Action Mar, interview kay Executive Assistant Ernesto Pineda. Nalalaom ang EA Action Mar nga usaron no sang husto sining mga beneficiaryo sa sining programa ang 5,000 pesos nga ayuda since one time gid lamang ang ining bulig financial action mar gikan sa syudad sang Bacolod tagiman sa Talatapan sa Department of Social Services and Development. Si Mayor Bing Lunaldia kag Vice Mayor Sid Familiaran ang lakip sa mga nagpanguna sa distribution kainas ng hapon sa lobby sa Bacolod Government Center. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat, Action de las 5:38. Galang kay di malakawan, damo naman isang mareklamo mo ng mga vendors kay mambala sila nga kami awak baton how. Proseso na guro nga ginasunod no? Ang dapat qualified amo lang na guro ang makabaton da Kaya ang iban di siguro makabig nga vendors kaya ang ila sa baligya guro daw naman ang prestada. Kaya mga vendors lang diri sa Bacolod nga apektado sa road clearing operations tinabodamo linibo guro. Agi na politika man guro sang lokal nga gobyerno sang Bacolod kung paano matalaptap ni tanan ang mga dapat bululigan nga mga vendors maka-action. Oy, ang deadline sa road clearing agin hatag sa nga DILG maka-action sa Feb 15 or 16. Dira na. Mo silingon nga dira na dapat nagsumiter na sang accomplishment report. Napadala na sang report ang LGU no paagis sa tagsa ka mga kabaranggayan kon pila ka porsyento ang nakakas nila nga mga illegal structures kag obstruction. Yambal sa DILGY nasang extension. Kaya kapila na i-extend kapila na palawigon Kasi kung ang iban bla ara gihapon ugot na sa ina sa nga pwesto kag hulaton pa ang deadline baon di na pagulat ang deadline base kung matakan ang ato sa mga team nga nagabugo sa saring road clearing operation na maghambal nga kapila na kamo hambalan nga matamat kamo halin road magyapon base kung multahan kamo sa gihamak plakadako. Alas 5:40, ari na ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa ato sa lawas. Ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobrang ginabuhinan ng kulang ginadugangan, ang sobrang sugar, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine, acid, constipation, ang kulang naman nga dapat dugangan, vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium kag iron. Kung nara ka mo sa may mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Okay, dari kita sa pagbalik aktalisa sa mga nagdugang batch ang gabaritor sa ato sa live stream galing kay na takpan haw ops dari hawa dalam hawa Lulet Altos de Gallo, okay, RC okay, Zen di ba? Pero hindi ba ko ang kuano lagi na sige close tanay okay, Enelin Lacson, hi Action na Marlon, afternoon kag sa mga Balkin family. Jerry Azero Jr., Action Mar, good PM, salamat. Wilson Aris, good afternoon Action Marlon, nga monitor la kami di sa imo programa. Watching from Vienna City, Austria, Europe. Taga Europe, si Wilson Aris, nga monitor dara sa Vienna City, Austria, sa area sang Europe. Salamat gid kay Sir Wilson Aris. Okay. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita dahil na italak na malasig pero sigurado aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation. Una sa aksyon. Balikantang patrol sa natipon nga balita di tali sang mga reports ni Axon John Diaz sa sarigid nga mga triyon o si Norlin Oquindo dara na sa may barangay Tangob. Mayong hapon Axon Marlon, monitor lang kami di sa program mo sa may barangay Tangob. Mayong hapon manda sa mga AB people sang LCC Bacolod alumni. Okay, kay Norlin Oquindo. May maestra ko sa kuno nga si Ma'am Oquindo, no, dira sa may barangay Tago. Pare nang balik ka report sa patrol with Axon John Diaz. Axon John, sa report please kami. Ginpay dalom na action mars sa inquest proceeding ang isa diri ka babae nga nadakpan sa Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDJ Bacolod Field Unit sa naginpatigan nga entrapment operation kahapon. Iban nga sa sulod sa isa ka mall sa Kalan anabi mismo nagkasa sa entrapment operation pasado las 2 ang takna sang kahapon ang CIDJ Bacolod Field Unit o podman ang Police Station number 1 kay pila ka mga law enforcement agencies atok sa isa ka babae nga ginkilala diri kay Marivic San Jose, 49 anyos, residente mismo sa Villasor Village, Barangay Handumanan, Surad, sang Bacolod. So, diri ka sa investigador sa CIDG Bacolod Field Unit nga si Police Executive Master Sergeant Ramiro Gocotano nga kahapon, las 11 ang taknasang aga, nagpadangat sang reklamo sa Ila-Talatapan ang isa ka persona nga ginkilala kay Rochelle Delgado, ini Saxon Mar residente sang Mandoriao, Surad sang Iloilo.
ano natabo nga taga Marondoriao diri pa nagpa-report o kung nagpa-record abis Bacolod. Kay ining si San Jose Action nag-arkila ini siya sang isa ka salakyan. No, nag-arkila sang salakyan mismo diri sa may Bacolod sa kay Sir Terocel Delgado. Ay karon ko lang gali sa liwat ang tag-iya sang salakyan mismo Action Marlon. Amo ni siya ang ginkilala kay certain Rocel Delgado. Siya gini ang tag-iya sang salakyan. Ang ginarkilan mismo sining babahi. No? Asalat, akaroon ko ang tag-iya mismo sang salakyan nga ini mismo Action Mar, amo ni si Mrs. Maria Cheryl Tuos. Ang tagreklamo, amo ni siya ang kay certain gikalala Rocel Delgado, amo to kay nang gin-clear ni Sir Gocotano. Kaya natabo si diri nakadto diri sa may syudad sang Bacolod ang tagreklamo nga ginpadangat niya nga ang salakyan gali nga ginbaligya sa iya ni San Jose ginarkilahan lang to sang suspetsado. Ginarkilahan niya sa sulod sang 5 ka adlaw nga tag 2,500 ang kada adlaw Action Mar. Ang giarkila according diri kay Gocotano 5 lang gid ka adlaw. Tapos nangayo siya sang extension, dugang nga 5 pagid kadlaw Action Mar. And then sa uli nangayo pag isa sang dugang extension, nagtugtog na 15 kadlaw. Dito na tingala ang tag-iya ka salakyan kung nga wala na ginuli ang salakyan. Sa piyak kabay naman, ining si San Jose gali nagtransaksyon ini siya sa isa ka biktima dito sa may syudad sang Iloilo. Nga amo ni Action Mar ang ginbaligyaan niya sa salakyan. Kaysa ang nagpakilala nga tag-iya mismo sa salakyan Action Mar base man sa mga ID nga ginpakita ya. Nagpati man ang biktima nga siya gid ang tag-iya sini ginpakita pagid sa Action Mar nga mga documents o kon ID nga nagapakilala nga sa si Rocel Delgado. So mo tong ginpresentarya mismo sa biktima nga si Tuos. Dala Action Mar ang ORCR salakyan. Tinagpati gid mismo ang taga-syudad sang Iloilo. Ang ila transaksyon is ibaligya sa iya ang Toyota Hilux sa balor nga 220,000 pesos. O galing kaya according diri sa iya nga hindi masarangan nga bayaran gila yung Action Mar. Nakatag ini siya sa initial down payment nga 50,000 pesos. Personal nila nga ginatag sa kay San Jose. Sa masunod nga adlaw mga Enero 20, nag-desisyon sila nga duwa kung nag-arigdohan sila nga duwa nga ipadala ang bayad pinaagi sa remittance center. So dito na nga nagdugang sa bayad tub Action Mar nga naglabot na ang iya ginbayad sa kay San Jose sang kapin 170,000. So nabayaran niya naging 170,000 ang salakyan. Pangulihi, hindi makontento inig nga si San Jose kaya iya ko nga pagpayag sa biktima nga mabulaganay na sila sang iya bana nga siman. So gusto na magpalayo Action Mar dason kung kinanglan yun naging ang kwarta nga nabilin nga 50,000. Tugtob nga sang Enero 20, Enero 30, nagkadto digto sa may syudad sang Iloilo ining nagpakilala nga matuod nga tag-iya nga si Rocel Delgado. Kay naibaluan ilang lokasyon sang salakyan pagi sa GPS nga naka-install Action Mar sa pick-up. Tugtob nga na monitor nila nga to sa Iloilo ginkadtuan nila nagpakilala nga sila ang matuod nga tag-iya sang salakyan. Gin-turn over ang salakyan, nag-agi man sa legal nga proseso, nagpa-record sa barangay, bisan pa sa Mandoriao Police, dito sa Police Station number 5 sa Iloilo City Police Office. And then Enero 31, nagkadto diri sa Bacolod kag nagpasakas ng reklamo. Wala kabalo ini sa Jose nga nahuibaluan na sa CIDJ ang iya sa nga transaksyon o kaniyabi diri nga ginahimo aktibidad. Galing nila din sa trumpet operation kag nagareglohanay sila nga ang 50,000 pesos nga nabiling ibayad dito ibayad sa sulod sang Mall Action Mar. Nagpasugot ining sa San Jose, nagkitay sila sa mall, ginbaton niya ang 50,000 pesos nga kwarta kag dito na siya gindakop sang mga otoridad. Tatlo gid ka kaso ipasaka sa iya. Una ang kaso nga falsification of documents kay manti ang mga ID dito ni Delgado gingamit iya gibotan niya sa iyang picture mismo ibisan pa ang resibo sa pagbayad Action Mar kay ti kada bayad sang biktima ginagaan niya pag resibo nga ginpermahan ni mga ginsunod yang perma dito na nga nabotang sa ID. Ikaduha nga kaso amo ni ang robbery extortion
kay katablang aksyon mar ang estafa. Kaya according diri kay Sir Gocotano, may nabilin pa nga utang kagibiging kuwag sa nga kwarta mismo sa biktima rason ko nga na ipaidalom ini o kung kwalipikado ini kapasakan sang kaso nga estafa aksyon Marlon. Nyari si Sir Gocotano sa atong interview. Actually, sa last January 31 sa alas 11 sa agaw, no? Nagpagkatpo dito ang complainant na nagangalang Maria Cheryl Toos na barangay taga Mandurriao, Iloilo City. Nagsampa siya ng reklamo against ining isa ka ginganlan nga Rochelle Delgado nga nagpakilala nga amo ang tagiya sang salakyan nga ginbaligya niya sa among nga biktima. So nabalaan niya nga ang ining nagpaprepare nga tagiya sang salakyan nga Hilux hindi kini ang totoo nga pangalan nga Rochelle. So actually ang totoo nga pangalan nga Rochelle amo kina ang tagiya sa salakyan nga taga diri sa Bacolod City. So nangayon sa public sa amon kay katong nga nagligad nga January 18 no? Nagkita sila ining nga isa ka Piligen Colipano amo ang ginhimo nga middleman nga sa transaction na between ining a certain complainant kan si Maria Cheryl Toos kag in between kay Rochelle Delgado nga ini si Rochelle Delgado hindi ginatutuo nga pangalan na later on na confirm natin nga during sa Islamic operation nga ikasa naton sa SM City kapon ang pangalan niya ay si Maribik Sanusi taga Aksyon na maramotong confirmation kumabat yan may damo-damo si Sir Gocotano mention nga pero para maklaruan liwat aton mga kaaksyon sa liwat ining suspetsado mismo o kung ang ginanadakpa na bisan sa operation amo ginisaya si Marivic Sanose sani ang nagpakilala nga si Rochelle Delgado. Si Rochelle Delgado amo isang matutuod nga tag-iya sang Toyota Hilux sa salakyan nga ginarkilahan ni Sanose. Ato naman ang isa ka babae nga ginmensyonari sa Gocotano nga si Certain Maria Cheryl Toos sana man ni ang ginbaligyan ni Sanose Action Mar nga taga Mandurriao, Iloilo. Samtang ang nagserbi naman dito nga middleman sa sining nga transaksyon mismo aksyon Marlon amo naman ni ang nagpangitabi sang buyer nga sang salakyan aksyon Mar nga ginkilala kay Certain Feli Jane Colipano. So muna ang iladri nga ma-identity gagamo to ang natabo nga investigasyon na mismo sa Bacolod CIDG Field Unit Action Marlon. Balita gikan sa Bacolod paglibot sa Bacolod Action John Diaz sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Aksyon John sa report na 5:59 na. Kay Noel Amar, good afternoon Sir Marlon. Monitor lang ko diri sa Niagara Falls, Canada. Noel Amar, tamyaw ko lang friend ko nga si Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, Amerika. Araman si Lee Gay Villares. Lee J. Villares Achivar, monitor gid Ramon and Lucy Achivar sa nga talok watching live now. Kyle and Bim Achivar, thank you. Ang ibang balita ay tamarabutan tutok sa Action Farming Line las 7 to alas 9 with Action Brian Morden. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Ako naman Action na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.